Sa pinalanggan namon nga negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbitar sa inyo na magpamati sa Notebook in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Ako ang simula ng pagbabago. Hindi magpapatinag anuman ang ibato. Sa tanan nga pamati sa Action Radio Bacolod, Ako ang simula ng pagbabago. kasubong man sa tanan nga galantaw subong sa Facebook Live mayong hapon sa tanan. Ako ang simula Sa subong hapon no, Mayo 15 at tuiga 2022, ang kaupod naton subong aton nga sa aton nga Provincial Director Police Colonel Leo Bacuda pamitan kag sa aton mga Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Wilfredo R. Aburdo kag kasubong man sa aton nga Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Nazir P. Canha. Kagkasubong man no, sa aton nga chief sa Police Community Affairs and Development Unit kaupod nato na si Police Major Jigger Jimeno kag ang aton nga Chief PIO Police Lieutenant Abigail G. Donasco. Bago kita magsugod no ang kay subong padayon gyapon ang aton nga ganba na ako na subong ipabati inyo no ang aton nga ganban sa subong nga election. Alinsunod sa Commission on Elections Resolution Number 1078. Mariing pinagbabaw ang pagdadala ng anumang klaseng aerosol na pwedeng pagkaman tutong armas o mga patalim sa labas ng tahanan o place of business at sa mga pampublikong lugar, maliban lamang kung ikaw ay may pahintulot o Certificate of Authority mula sa Commission on Elections para magdala ng armas. Mga nakapamatay na patalim na tinagkapit sa inyong kabuhayan, dapat nakalagay ito sa tamang lagayan o bayna. Pansamantalang sinuspindi ang mga permit to carry firearm outside residence or PTC-4. Ito ay nagsimula noong ika-9 ng Enero at magtatapos sa ika-8 ng Hunyo taong 2022. Ang sinumang mahuhuling lalabag ay maaaring malong na hindi bababa sa 1 taon. Pero hindi lalapas ng 6 na taon. Kung kayo ay may hawak ng hindi lisensyadong baril, maaari nyo itong isuko sa ating himpilan ng pulisya sa inyong lugar at sa pamamagitan ng ating programa na Armas by Lubugas, kapalit ang 1 sako ng bigas. Ang Nag-Occidental Police Provincial Office ay humihingi ng kooperasyon mula sa publiko upang halalan 2022 ay mapasigurong maayos at mapayapa. Maraming salamat! Alinsunod sa Dugay-dugay no ang kaupod nato ng ang bisita nato ng ang KK Data President no sang Kabangkalan City nga si Miss Georgilina V. Largado kaganan ligad nga Domingo galing no ang aton nga bisita ang Regional Medical and Dental Unit 6 nga kaupod na naton si Police Colonel Jaime E. Gonzales no kaga amon gido ginapabugal sang Negros Occidental Police Provincial Office nga matawhay ang aton nga eleksyon sang nanligad nga May 9 2022. So sa subong naman ang ato naman nga bisita no ang tingog naman ini sang kabataan no kun ano ang ilang papel during sang natabo nga eleksyon sang nanigad nga May 9. Kag ginatamyaw ko dagli sa subong nga hapon no hang belated happy birthday no sa akon nga iloy nga si Liling Enrile mayong hapon nanda sinyo sa Takuling no kag baw ang ara dagli subong sa ima mayla no nang syempre hindi taman malikawan nga fan girl man kita ni Dinawo nga gina shout out ko dagli si Dinawo nga bisan wala mo ko ginasapak charat lang. So sa subong naman ang dugay-dugay ato na mabatian ang tingog
ni Mama Georgelina Largado no, pero antisina no kaga gina ang aton galing nga provincial director nga gapasalamat gid no sa nga kooperasyon ninyo nga tanan nga naging matawhay ang aton nga eleksyon sa nanigad nga May 9 kaga syempre no hindi ina naton matapos kung wala ang inyong kooperasyon kagang inyong pagsalig sa aton nga mga kapulisan kag ginatamyaw ko da ang barangay Linaw no nga ginapumunuan ni Kapitan Bindua nga gabi ginang pagbato nila kag pagpalangga na sa amon samtang ga-duty kami dira sa barangay Linaw Kabangkalan. So nang dugay-dugay ginakontak na si Mama Georgeline Villargado kaga ginatamyaw ko managli sa belated man nga happy birthday ang akon nga pakaisa no nga si Basil Ledesma kaga nga akon man nga pakaisa nga si Sophia Jones nga pamati man sila sa subong nga hapon kaga syempre no sa subong hapon ga inulan-ulan naman kaga naligad nga si Mana ang init no ang init nga duwa ay pagani hangin ambot na lang gid ang maghalong lang gid kita nung ilabi na gid sa aton nga mga kapulisan nga ga-duty da sumo sa checkpoint kaga gaulan init sige lang gyapon duty mga sir mga ma'am hindi kita magkalipat no mag-inom sang vitamin C kaga hindi gid kamo magkalipat sir and ma'am nga mag-inom sang damo nga tubig kaga syempre no padayon man gyapon ang pagsaka sa COVID-19 no so dapat maghalong kita no ang aton nga COVID health protocols no patihon man gyapon naton ang paggamit sang face mask no kaga syempre hindi ita likawan naton nga magtinumpok liwat sa madamo nga tao. So sir sige lang kontak gyapon si Ma'am Georgelino kaya dugay-dugay ara na siya. Kaga ginatamyaw ko dagali ang Chief of Police sa Kabangkalan City Police Station si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Sir, madami nga salamat sir no sa imong pagbaton sa amon kaga sa pagpalangga no nang ara na si Mama Miss Georgelina Villargado no ang SKO Federation President of Kabangkalan City at the same time no ang KK President sang Kabangkalan City Police Station mayong hapon na Ma'am Georgeline ma'am. Ma'am, good afternoon. Good afternoon sa tanan. Yes. So ma'am no pwede ka bala ka pakilala no sa aton nga tiga Palamati subong no kaga at the same time galantaw sa aton sa Facebook live ma'am. Sige. Good afternoon first and foremost. Thank you ma'am for inviting me for this afternoon sa tanan nga tig Palamati and also sa mga watchers naton sa live. Maayong hapon gid sa aton nga tanan. So yes ma'am. Yes ma'am no. So ako man ma'am no gapangayo man ko sa nga pasalamat pasensya gali kaya gindisturbo ka namon sa imo nga nang mapisan kaga busy gid nga schedule ma'am kagin salot mo gid kami kaga salamat gid ma'am no. Ma'am ari ma'am ang una ta ma'am nga pamangkot ma'am paano ang KK data ma'am nakabulig sa imo nga personalidad ma'am? Ma'am, sorry, medyo hindi pati-on. Ano pa ganit, ma'am? Yes, ma'am. So, paano ang KK ma'am, nakabulig sa imo nga personalidad, ma'am? Okay. First and foremost, nalipat ko kanina mag-mention. I'm also one of the officer of Negros Occidental, Manyasanggunian. And, ma'am, i-correct ko lang, I am the president of KK po sa 6 area. Wow, so, chicks pagid. Oo, ma'am. And dako gid ang nabulig sa na-change sa akong personality after they elected me as the president ng aton nga Kikida sa chicks area because it made me more mas naging vocal ako when it comes to the things nga katabo sa mga pamatan-on naton. Especially when it comes to drugs and when it comes to the terrorism medyo laganap gid subong it made me more vocal when it comes to prevention sang aton pamatan-on para mapalayo sila sa droga and also sa terrorism. So personality na na-change sa akon is it made me more open
to share the knowledge nga nabalaan ko on how to prevent those things po. Yes, no. So, syempre, ma'am, no, ang tingog, gidya ma'am, sang kabataan naton, ma'am, amo ginang isa sa mga importante, kay labi na gid sa aton nga henerasyon, subong, ma'am, nga pangita, na Yes. nga, arabla, ma'am, nga, do ka vulnerable, bala, ma'am, sa ila, no, when it comes, Yes, damo yes, cases, very. lately, ma'am, do kadamo cases subong sa aton nga suicide. So, ang aton nga mga kabataan ng dodasig bala maapektuhan subong, ma'am, kay gusto man nilang may saligan man sila, may inspirasyon man sila, kag salamat gid ma'am, no, kaya isa ka sa mga nanindog, no, sa aton nga mga kabataan sa subong nga henerasyon. So, ma'am, Thank you. nang ano ka-importante sa imo bilang isa ka pamatanon nga mag-operar kaupod sa aton nga mga kapulisan, ma'am? Actually, dako gid siya, or very important gid siya, ma'am. For example, na mag-cooperate gid ang youth sa PNP, because we all know naman na dako gid siya, or large number gid siya ang youth in every community. Mas dako gid siya ang number sa mga pamatanon in every community. So in that way, sa dira pa lang nga daan, dako na siya ang mabulig sa pamatanon sa aton nga kapulisan, kasi sa panahon subong, ang pamatanon is very eager na to help the community, the passion for to be united and to be to help man ang mga kapareho namon nga mga pamatanon nga medyo liko sang ilang dalan, ila kabuhi. So dako gid siya, ma'am, actually for me as a youth man, dako gid siya nga bulig, ma'am, nga kami nga mga pamatanon ginhatagan sang responsibility sang Philippine National Police, sang aton mga kapulisan nga magbulig sa ila, kay kami nga, ma'am, always kami nga willing to help, especially sa mga kapareho man namon mga pamatanon. Yes, ma'am, no. So, ma'am Ari, ang may sa imo nga sabat, may follow up ko da, ma'am, nga question. Ano imo mahambal, ma'am, sa mga pamatanon nga kapareho sa imo nga kung sa diin nga nahigot sila ya, ma'am, yan, no, sa paggamit sa nga ining ginatawag naton nga illegal nga droga, ma'am? Okay, so medyo dira nga part bala, ma'am, medyo sa subong or biskan si sino nga gapamati, medyo kung may kilala nga pamatanon nga gagamit sang ginabawal ta nga droga, medyo masubuan gid. Pero I know gid, ma'am, nga hindi ta, ma'am, hindi ta sila ma-blame sa ang pamatanon nga nga gagamit sang droga, kasi ara ang stress, ara ang pressure, para ang mga family problems, school problems. Pero ang mahambal, kuya, sa mga pamatanon nga gagamit ng droga, nga hindi pa ulihi ang tanan, Yes. maliwat pa nila kung ano ang ilang ang ginahimo nila subong, bali hindi pa gid ulihi ang tanan para magbago. Hindi na sa mga pamatanon nga gapamati subong, hindi nga gagamit ng droga, hindi ka na maliwat kung ano Yes. ang nahimo ta sang una sa aton mga past. Pero sini nga present, pwede natin mabag-o kung ano ang matabo sa aton nga future, sa aton nga buwas damlag. Hindi ka mo magkahuya nga magpalapit sa aton nga personal nga makabulig sa aton, kay ini ang ginaobra sang aton nga Philippine National Police, ang mga tao nga gabulig, ini para gidya sa inyo, kag hindi rason or hindi ni sa solusyon ang paggamit sang ang illegal nga droga para mapamag-an ang aton nga balatsagon. Ini mismo ini ang makapaguba sa aton, hindi ini ang makapamaayo sa aton. So ang muna guro ang mambal ko sa mga pamatanon, hindi pa ulihi ang ang tanan para magbago, kag mas damo pa sang solusyon nga pwede mabulig sang gobyerno sa inyo, nga hindi
lang sa paggamit sang illegal natin nga droga. Yes, ma'am, correct. Agree gid ko diya sa imo, ma'am, no. Ang ato ba lang kaginagin text ko sa imo, ma'am, party sa La Castillana nga balita, ma'am, no. Yes. Ang isa Yes, ka niya nga bata nga babayi ginpatay siya, ma'am, kaya hindi magpasugot ang iyang nanay sa iya mismo nga nobyo, no. So bilang isa bala, ma'am, ka ano man na ginikanan man kasakit nga batyagon nga pilion ka sang imo nga bata, pilion sang imo nga bata ang Yes. iyang nobyo over sa imo, di ba la, ma'am? Yes, So, very sakit na siya sa Oo. part ng ginikanan. Yes, correct. Bilang ikaw, bi ma'am, ang kotonta ka, ma'am, no? Ang, for example, ikaw, bi ma'am, nang hindi gusto sa imo parents, sa imo boyfriend, do you think makapaminsar kasi na sang amo man sa to para mabaton na or sigihon yung relasyon sa imo, ya, bi ma'am? Sa akon, ma'am, nga part, ma'am, I have been raised man sang akon nga parents in a very sort of strict way man. But abing nyo sa mga pamatanon nga gapamati subong, tanan nga ginahambal or tanan nga mga desisyon, tanan nga mga advices nga hali sa aton ginikanan, tanan ina may rason. Hindi ta kinahanglan pag mag-ubra sang medyo mga mabugat nga mga butang nga makasakit sa aton nga mga ginikanan kay di siyempre sa Bible sa aton nga Biblia gahambal gid nga kita nga mga kabataan i-honor gid naton ang aton nga mga Yes. ginikanan. So sa dira mga part nga ginpili niya ang iyang love interest kaysa sa iya family. Yes. Very saddening kag very painful gid na siya sa family sa babae. Ang pamintaron ta nga mga pamatanon tanan nga mga advices sa mga ginikanan ta is para sa aton kaugalingon, para na sa aton kaamayuhan kag hindi na nila gusto nga magkadto kita sa mga malain, sa mga malaot. So as long as nakita mo nga kita nga pamatanon nakita ta nga ang mga advices sang aton mga ginikanan is para sa aton, hindi naton sila pag kawayon, hindi naton sila pag paminsaran sang malain kay ang ila lang na iya gusto is mabutang kita sa tarong. So, amo na siguro, ma'am. Yes, correct. Kagidaya, ma'am, no? Ari naman mo sa naligad nga Lunes, nagaboto kita tanan, ma'am, no? Yes, Para yes, sa palaabuto naman namon nga naton nga buwas damlag sa maabot nga anom naman nga katuig sini, ma'am. Sa Yes. imo, ma'am, bilang isa ka pamatanon, ma'am, ano ka-importante ang pagboto, ma'am? Bilang isa ka pamatanon kag isa ka leader man sa pamatanon, dako gid Yes. ang important nga magbuto ang mga pamatanon kay in this way sa sini nga pamaagi sa pagbuto namon mapakita namon ang tingog sa mga pamatanon nga may ara kami tingog on who to choose during the election, on who to choose na ibutang sa pulungkuan to lead us and to lead the community kay and also as a youth it is also our responsibility gid na to vote. Responsibilidad gina namon magboto since our future is in the hands of the person who will be leading us. So responsibilidad namon magboto kay ang boto nga na is amo na siya ang way namon, amo na siya ang dira nakasalalay sa boto namon kung paano uyatan sang leaders ta ang community. So amo na siya, ma'am. Yes, so kanami no kay ang nila ang kabataan kuno amo ang may gamay nga tingog pero hindi, ma'am. Ang kabataan naton isa sa may pinakamadako nga tingog sa sini nga election nga kaya grabe gid siya ilabi na gid. Ikaw, ma'am, first time voter ka, ma'am? No. It's my, I think, third or fourth time na mag-vote. Yes, ma'am. No, so, pwede mo, mama, istorya ang experience mo, mama, sa pagboto mo sini nga May 9, ma'am. So, for this election, it was a kind of a roller coaster nga emotion. Since sini nga election, since it's very very hot gid, an election ta subong, may it be in national and may it be in local. Yes. So again, this
election medyo damo sa mga disagreement, misunderstanding Yes. between this can even sa mga pamatanon. So I think this election it nagtudlo sa amon, it taught us na to be respectful, to respect the decision, to respect the opinion of others, since all of us have our own opinion, have our own stand. So hindi buot silingon nga iban ang iya nga ginasuportahan sa ginasuportahan mo, kontrahon mo na siya, because it is the right of the person to choose whom he is going to vote. So medyo sadya, medyo subok ang ini nga election, but again, everything happened for a reason. Yes. And may bag-o na kita nga mga leaders, may nagstay, and I think God has a plan Yes. to make our country, to make our city, to make our province better. Yes, no ma'am, no. Kaya mo na hambal mo bala kagina nga kung imo nga boto kung sino akong kandidato respetuhon mo ko kay imo kandidato ginarespeto. Kaya subong niya dan nga eleksyon niya ma'am, no. Wala ka kabalo friend gamo pagadudugay kay lain ka mo ya ginapatihan nga kandidato. May ninaway na kumuso hindi. Miyara ko Damo gid naguba nga friendship Yes. sa election. Yes, mama ako niya may gina shout out ko nandi nga ako nga papa bala kagang nga friend. Hambas ang iya nga friend. Kailangan na sila ma'am duwa kandidato ma'am. Hambas ang friend ni papa. Nya magkainano ya maperde man or madawag mo kandidato, maperde madawag akong kandidato. Ang aton niya paggabi na solid na niya. Do ka nami bala man pamatian sa aton mga katigulangan nga may mga amo na sila nga prinsipyo balaya ma'am niya kung sino man daya madaog respetuhon mo kay ang imo nga kandidato ginarespeto ko. Yes ma'am. Yes. And the election is a one-day event lang. It's a one-day nga magpili kita sang aton botohon, but our, the friendship and the colleagues taya, gastay, gyapon dugay na tayo nag-off the night, and the Yes. election is a one-day. Let's not ihaboy or isa walang bahala ang inugdanay ta just because we have different opinion and stand. Yes, ma'am. No, thank you sa imo nga sa pag-share mo sa imo nga experience, ma'am. No. Balik ta ma'am sa KK naton, ma'am, nga ginistoryahan kagina. Ano nga mga aktibidades ang inyo ginobra madera sa inyo sa Kabangkalan? Kita ako tuligad, ma'am, no, gin-invite ka mo no sang barangay Tagok no nga magampang sa nga volleyball to, ma'am, or basketball. Yes. Actually, ma'am, since we have been facing a lot of, calamities like the bagyo, ang Odette, Yes. pandemic especially, there are a lot of circumstances na kinahanglan namon maglaylo when it comes to activities and programs nga pwede namon maubra in our barangay and in our in the city, but it doesn't stop us na maghatag render sang service mga PPAs, program, project and activities in our barangay, although we just need to ikuano lang namon ang health protocol. So since medyo naghagan-hagan subong, so we are leaving naman ang time to other youth nga makahampang sila, although games lang siya nga wala mayo physical contact. So we are preparing for that. We are preparing for Pandalympics, which is Olympics amidst of pandemic. So mga sports na siya nga wala gakwan sang physical contact maayo like chess, badminton, mga table tennis and all. And regarding for the programs, ma'am, we have sa amon mga barangay, we do leadership training, different kind of trainings for our youth, mga livelihood and such. But amo lang na siya, ma'am, there are some hindrances lang gid regarding to the number of participants nga pwede namon i-invite, since kinahanglan ta i-kuan gid ang sa pandemic bala nato nga gina-face. Regarding sa we do have also mga prevention sa drugs and mga mga prevention man sa teenage pregnancy and such. So there is sa Kabangkalan, and I think in every city may mga sari-sari gid na program for the youth. And last time amo ni siya tani ang nami ito last time nga program, ma'am, regarding man bala sa Doka Connection sa KK ang amon to nagligad nga gin-invite kami sang
PNP. So ang Project Romy, which is the Project Resilience and Optimized Model Youth, so diri na iyagin open up sa amon ang about sa terrorism and sa drugs. So amo ni siya ang wala na muna padayon kay medyo dagko ang number of participants nga needed. So probably hoping we are manifesting ma'am nga mapadayon na siya namon together with the PNP. Yes, ma'am, no. Kabalo ka samtang istorya kita, ma'am, no. Miara, gapamati gali sa aton, ma'am, no. Watching from Auckland, New Zealand, kay Sir Lester Ray Benitez, ma'am, no. Kaga, hello mayong hapon, mandagali kay Sir Peter Toriza Makadaya, kaga kay, yes, no, kay Ma'am Ana Sinuro, kay Ma'am Michelle Lides, Ma'am Marpa, mayong hapon, sinyo tanan, kaga kay di ma'am Miara, di ma'am nag-comment sa ato, no? Gapamati man na sila sa halin sa tangob, ma'am, no? Kay ma'am ni Miss Sharuke sa mayong hapon, ga-monitor sila kuno ma'am. Kaga, syempre, labot ma'am sa mambugsaya kawayan, no? Mayong hapon, anda kay Ma'am Marvy, no? Aliponso, mayong hapon, da sa inyo pamilya, no? Aliponso. Yes. Pamilya sa Aliponso, ha? Gani, ma'am, galanog, gita kuno sa mambugsaya kawayan, no? Kaga, miari, di ma'am, no? Gapa shoutout, man da sa may Sincere Drugstore, kaga kay Ma'am Veronica Laloy hambala salot gid sa kuno ma'am sa imo ma'am nga kabalo gid magbaton sa kapaslawan kagkadalagan amo ginayaan tunay nga tawo. Yes, no. So, ma'am, no, madamo gid nga salamat sa imo pagbaton sang amon nga imbitasyon, no, kagkabay patani, no, hindi lang ni amo ang first and last nga pagistorya, kabay pa madamo pagita nga programa, mama, ang Negros Occidental Police Provincial Office kaupod ang Kabangkalan sa City Police Station, ma'am, no, ara gid na magasuporta sa imo. Mayong hapon gid sa imo, ma'am. Thank you, good ma'am. It's an honor, gid. Yes, and God bless da sa imo, ma'am, especially sa imong family, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, God bless, ma'am. Sa tanan nga kapamati and gatan out sa live stream, mayong hapon gid ka medyo kaulan-ulan subong, halong gid kita and God bless sa aton tanan. Yes, no, kaga madamo man nga salamat sa inyo nga tanan nga pamati sa Action Radio, kaga madamo gid nga salamat kay Mama no na di maala magbanwa kag sa mga technical staff, no, kaga like nyo kag i-follow ang amon nga Facebook page ang Negros Occidental Police Provincial Office, kaga miyara man kami sa YouTube channel ang PIO Nokpo. Din nyo kami liwat, no, sa madason nga Domingo alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon na kaga ini inyo kaplisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga serbisyo sa inyo sa tampad kag matod-tuod. Una sa blita, una sa aksyon sa Bacolod Action na radyo.